Okay. Ngayong gabi sa tanan, ako una nagpasalamat sa pag-attend ninyo sa ika-21st birthday sa akong bugtong bata. Salamat man sa iyong mga friends, classmates ang elementary nga wala untat sa friends nila hasta sa buong ara na sila sa college level. Salamat din sa inyo pagpalangga sa akon nag-iisang anak. Kay hindi naman puro magdangan. Kung magdangan, ako din nga salamat. Sa tanan-tanan nga, tanan sa akong mga pamilya nga nag-attend. Tapos layo ilang lugar, nagkatugid sila. Kaya tungod, sa pagkubatsyag nila sa akong bata nga balanggaman nila. Sino nga time ang akong mahambal sa akong nga bata nga padayon sa imuhando padayon sa pag-alagad sa akong nga may sa langit kabalo ko nga kabalo ka na kung anong ginambal namon permis sa imo ni papa mo. Kaya tungod kami, wala kami nakatapos sa among pag-eskwela. Pero kay murata namon nga makatapos ka kay hindi kami gusto nga ang amon na agyan nga kabudlay. First nga pinakabudlay gid nga ubra ang ampong. Among ginaang amon nga ginambal sa nga kaning ko ka eskwela kay ina nga makatapos ka ang amon agyan din magyan. Tungod sa kapigaduhon, first ako daan, wala na ako mama kag papa mo. Ambal ko sa iya. Imumuna mo sa imong amay na makatapos ka sa imong pag-iswila. Pasalamat man ko na sa iya kay sugod kami sa akong baligya, 2 years old pa lang isa. Nabaligya kami na sa baybay siya, nasa sagalong sa papag sa amon. Asala nagtulog. Ito mo si Papa yung nabiyahe man makulog. Hasta na lang natubuhan sa buot, hasta nga nagkalis na sa ambal ko siya bulig sa ating negosyo kay ina, hindi na para sa akon, sa amon, kundi para sa imong kayuhan. Ako man ako nga pasalamat nga siya ako naging bata kay isaga nag-inuring mo kami madua dumod isa bakbasan niya nga mga dragon. Hindi galit ko ng dragon pag yan. Doble to ha. Ron? Baba nga. Salamat man nga nakatag na mo namon isubong amon nga premyo sa iya sa pagbulig sa amon nga negosyo. Kaya tungod i-promise naman sa iya nga sa imo ika-21 birthday. Imo nga ginamon sa imo nga papa kasi imo bilog nga pamilya nga ang angay-angay nga para sa imo. Pasalamat man sa iya nga mga lula na nagatag ng bulig sa amon para matigayon nini nga okasyon. Kung sa amon tiyo nga halipa sa kabantalan na katugid dire. Takogit dun sa bagay, may obligasyon sila doon sa ila subong mo kay sinulog to. Pero gitagaan nila sa time nga makakado sa Bibo silangan na blues. Salamat nung na tutubongbong nga sa pagkado nyo diri sa amon. Liwat, manong happy birthday. Padayon sa imong nga handom. Kay ari na kami ni Papa Nimo sa imuluyo. Kaya matag ang dapat nga pinangalan mo. May gabi sa tanan kag salamat sa inyo tanan-tanan.